and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Action Firing Line. Sa ngalan ni Aksyon na Marlon Hinovia, ako naman Aksyon Artay Hupon checking in diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Petsa 16 na kita sa bulan sang Nobyembre. Ika-11 kita nga bulan na karon iya nga tuig 2022. Action Firing Line. Kadasig lamang sa aton sini nga mainadlaw may 39 na gidlang kadlaw na bilin bago magabot ang adlaw sang Pasko kag 46 kadlaw naman ang nabilin sa tuig 2022. Action Firing Line. Nagtupa pa sining hapon ang pagpanaliti. No, may pagbaskog pero madali lang nga pagtupa sang ulan diri sa bahin sang Metro Bacolod. Ambot sa iban nga bahin sa probinsya kung say man ang sitwasyon. Action Firing Line. Pero wala gid man maglawig kang naguntat man ang pagtupa sang ulan. Kumusta ho naton abinan og lakat sang tiempo karon nga gabi. Sa mga nagamonitor na via on air sa kutubalabutan sa aton broadcast sa bilog nga Region 6. Salamat gid sa inyo pa ng pagsakdag sa mga online nga mga listeners naton kag viewers sa Facebook kag YouTube. Thank you so much for always supporting Aksyon Radio Bacolod. Action Firing Line. Well, free lang sa pagpadala sa inyong mga mensaheng namin pagin magluwas sa inyong pag-monitor kung makapadala man o kung ma-share kag malike ang aton sininga program, mas mayad pagin. DYEZ. Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Pero antes ang tanan mga pambukas naton nga mabalita kag informasyon karon nga Miyerkules ang gabi unahon ta ni pagcheckar sa lakat sang panahon. Let's have action gani Republika gikan sa PDMP. Action gan may gabi. May gabi action art sa aton mga listeners may gabi. Hari lakat sa aton simpo sini nga gabi sa aton 24-hour public weather forecast sini nga hapon. Isa tatlo ka weather system nato. Una may low pressure area kita. Uy, meron naman? Oo. Nagaanta din siya 445 kilometros na sidlangan sang General Santos City. South Cotabato, 5.1 degrees north, 129.0 degrees east. Ang ikadwa, Intertropical Convergence Zone. Nagaupod niya sa Intertropical Convergence Zone, nag-aapekto sa Mindanao. Kag ang shear line, ari siya nag-aapekto na sidang bahin sang Luzon. Ang ITCC kag LPA, niidulot yan yung magaluumon nga kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanago sa Mindanao kag sa nasidlangan ukon Eastern Visayas. Ang shear line amuman idulot yung ang magalumon nga kahawaan may lapta-lapta man nga pagtupa sang ulan kag pagpanago diri sa Kabikulan, Quezon, Aurora kag Isabela kag ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang atong kapungsuran upod kita diri sa Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod, no? Okay. May pagulugal ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan. May dala ini siya na ligwin nga pagulan o kung pagpanagob nga tuga iniya sang localized thunderstorm. Sa aton shoreline, ang kondisyon sa aton kadagatan kag baybayon. Ari kita sa western seaboard sa Kabisayan, mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin na amin nga nasidlangan. Pero wala kita gale warning advisory nga ginbatak sang pag-asa de sa aton. Ari kita sa Makanay hasta sa kasarangan lamang pagtulod-apya sang balod sa aton baybayin sa probinsya. May takos ini siya 0.6 hasta 2.5 metros ang aton nga astronomical tide. Mauna ang hunas sini nga gabi alas 8:44.2 metro ang kanabagon. Ang tao magabalos alas 5:20
28 buwas sa aga. Punto Okay. 9 metro ang kadalumon. Kag alas 5:22 sini nga hapon nagpahuway si Haring Adlaw magapakita ini sa alas 5:44 buwas sa aga. Nagahamboy kita, hari kita subong 27 hasta 32 degrees Celsius. 80.4 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Muna lakat sa aton chimpo sini nga gabi action art no. Aha. Oo. So ining ginamuno mong LPA, medyo malayo pa ni siya. Layo pa. Hindi pa siya determinar kung ma-intensify ni siya. Ginahulat naton ang pagwa tani sang pag-asa kag mga Japan no meteorological agency mga Joint typhoon warning. Way pa sila maipagwa. Basta Okay. may 2-3 ta ka bagyo pala abuton sini nga Nobyembre. Amo nang forecast sang pag-asa. Baw. Sige Hindi lang na kabay katingalahan pangaway na na sing magulan, epekto. Tani ngayon ang kubay bagyo hindi talagin man niya mapunggan. Kabay pa nga hindi Hindi na lagid. mapunggan. Tuman ka dako ang epekto bala kun halit niya. Oo. Kumusta ang inipag-ulan-ulan ni sa palibot sa Negros sa man ang sitwasyon? Asik-asik ni saya. Ginulan ang lugar sang Kabangkalan mga alas 7:51 sinio sang aga. Dason ang Himamaylan mga alauna 32 sini ogdo. Ang Pontevedra, San Enrique, Binalbagan, Hinigaran, inulan man mga alauna 43 sini nga ogdo, no? Dason ala 5:48 dire na yon sa may di na to. Oh. Hindi siya makita. Dire na yon sa may Moises Padilla Binalbagan kay Isabela, no? Asik-asik lang tong aton to. Oh. Tinormal ma lang na. Ulan-ulan Normal na, kag oo. paumpaw. Grabe nga ang tagiti isang init. Subong? Oo. Mayong galom may dinagigo sa aton, no? Sa Okay. sagwa sang Bacolod. Aha. Ang preparahan ta lang ining kung may ara ginman sa pagsulod sang bagyo nga hindi ta ginman niya malikawan. Sa tutuod lang hindi ta ni mapunggan, ma-forecast nga may masulod pero asto sa pag-preparar ara na iya sa mga local government units, di ba action gan? Oo. Aran na sa LGU. Te. Kuwai tiya mga tayog subong? Basay, Negros Oriental, daw alas 12:53 kaginas ang kagawon. Unfelt man no? Doa ka bises, no? Basay, Negros Oriental. Aha. Alas 12:53, dason alas 12:56, no? Sang kagawon. No, sini nga kagawon. Pero unfelt, no? Felt man no? Di nag-kwan sa aton way tambatyagan unfelt. No? Okay. Ang wala na, Gani, ti kumusta ang bonus ta? Ay, sus, ang bonus na nga. Ha? Way kami mahimuan payroll. Huwag may Sa muang salary piro sa raw pa. Nobyembre. Hindi mo na makuha ang bonus mo kung way ka mahimuan sa salaries and wages mo sa bulan sa Nobyembre. Okay. Oo, amo na hindi ka makalumpat bala. Kung Marso subong hindi ka maglumpat pwede sa September, Oktubre, maagi kagid Abril, Mayo. Oo, Junyo, kay ti Hulyo. sa Ang kanta proseso, gani may oo. Lunes, Oo na, Enero, oo. Pebrero, andi bla mo na. Dason, ginapamangkot mo na kumusta ang bonus ta. Tian mo na ang bonus ta kon isugid ko sa mga ang hublas nga kamatuoran tampad sa imo atubangan mahibi ka action art. Yeah, hindi na lang Mahibi ka. Hindi na lang may pakuya ka. Hindi na lang. Hindi na lang Hindi na pero ang lang. importante nga mag-abot yun. Nag-aaral lang. Bisig kape lang ako na. May problema. Na, mo na yung May gusto. problema. Ang tunay nga amigo, bisan gamay ang bonus, basta may hunos. Rinyo na lang na, Rinyo. Ay, Rinyo Rinyo! na Ay, lang. kalain. Sige, Action Gun, salamat, Gid. Sige, welcome ngayong gabi. Si Action Gun ng Republika sang PDMPD. Action Firing Line. Sa mga nagahulat-ulat sa ngila sining nga bonus ti kalabanan sini November gidman o December gidman ginahatag para sa mga trabahante sa mga pribado nga sektor pero mayong balita subong para iya sa mga empleyado sang gobyerno no kay tidri sa probinsya ginamatamat na gidman no nga
proseso ang inyo sini pagabatunon nga mga bonuses para sa 2022. Action firing line. Pero malantayan din no, ang pila ka mga update niya kag ang batunon no sang mga empleyado sa gobyerno no sa probinsya kag bisan diri syudad sa Bacolod no. Ang good news by the way kay ti may ara na sang back to work o balik sa trabaho na si Mayor Albi Benitez. Ma-report na siya kuno dira sa government center no. Action firing line. Maloon dara karon dugay-dugay ang mga detalye sinagang mga report ya upod gi aksyon Dale Salazar gikan sa Bacolod City Hall. Oy, ang balita pagid amo ni, no, ang sweldo sa mga GO ipaagi sa ATM para malikawan ang delay suno sa secretary to the mayor. Action firing line. Okay man na, no? At least malikawan ang delay pero ti kabalok ka naman once nga may ATM, siling ko basi ang mga empleyado sini prendabla temprano pa ang nga basta may ATM ka ang pila ka mga manugutang galaway na mo pasiling sa tidala ning ATM mo mautang ka no problem amo ning kwaon ko ha ako ma-withdraw ha sa ATM mo para sigurado ha. Action firing line. O te ang isa dira kay okay man na siya no at least why delay dasig ka man mangutang pero kabay pa hindi lang matamaan man no ang iban diri nga nagaganan siya balakag nagakuha in their advantage ngati konpigado hindi man tanan nga mga GO ni ang ila sweldo bastante man sila kinanglanon mo. Action firing line. O nagpanumpa na by the way bag-o dira nga na magapungko bilang kapitan sa area sa Barangay Mandalagan. Action firing line. Aber basi may tiempo karon ni Sugilanunon tani siya diri sa aton sininga program. And hopefully magkabalo makita ko na nung latest dira subong asang ila sininga kampanya ginahimo kon angot no, sa pag bato sining nagapadayon balang problema ho asa ginatawag nga kolera. Action firing line. Ano pagid ang pila ka madalag ko nga balita ngaton tutukan karon nga gabi. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ariyo mga update ngaton sinihibaloon. Uy atensyon sa tanan nga mga consumers ang electric cooperative partikular na diri sa bahin sang Seneco. Ang balita gikan sa Seneco ti magapatuman naman no may ara sang panibago nga increase sa balayran sang kuryente sininga bulan sang Nobyembre. Now pila ini. I-check tana karon mismo sa taga Seneco. Now masami ti ang pagpatuman sang increase ang ginahimo sang Seneco ginapason malang nimo kapin pagid kon ara naman liwat ang implementation sang increase. Ang pagpatuman sang increase hindi iya kay muan sa Seneco o kung sa electric cooperative kundi ara sa mga generation charges kag sa charges nga ginapatong sa mga planta nga nagaproduce sang kuryente. Action firing line. Masamid diri nga explanation sa mga electric cooperative tiway sila mahimo kay ina iya ginapatuman kag sila nagapason gid lang no silang naga-implementar sining increases. Ang Seneco remain ang ila o sige gyapon kon pilang gina-charge o ginasukot nila sa publiko. Action firing line. So mo ini nga Christmas kay siling ko November kag December pero sa observation kung magluwas sa mga LGU kag sa mga puluyan di sa Bacolod nga ti long time ago kada December or before pa man mag-December makita mo na ginman niya nga may ara sang puno nga Christmas decor and Christmas lights ang balay, ti nagasiga-siga na ginman mo pero magluwas sining mga puluyan nga notable every year nga may ara sang Christmas decorations and Christmas lights. Kay bisan pandemic to ara ni sila iya ay do pilang nahot subong duga pamilag-pilag subong mga balay nga may Christmas lights no. Action firing line. Kag daw jutay lamang ang nagabalakal sang Christmas lights. Ti unahon mo pa ni
nga nabalaan mo naman nga sa bulan sa Nobyembre may increase naman liwat sa balayran sang kuryente. Dako gid ang problema eh. Now, ariyo kay dugay-dugay i-check naton inis taga Seneco because gusto tatagan sila oportunidad liwat. Kami baluan eh kag maexplikar sa tao man kung ano exactly sa mga consumers ang reason na naman na sa sining increase nga ipatuman sining nga bulan sa Nobyembre. Damo gid nga panghayhay subong mo halin sa negosyante. Ang negosyo nga daan subong pertiman puraot man ang sitwasyon. Action firing line. Pero ang mga residential consumers nga ariyang iban way man ginasaligan ang sweldo hulustuhan lang sus agyan pagid sa increase sa balayran sang kuryente ang gwa niya ti kamutigid no. Ang gwa niya ayawan ka naman pangita sang extra nga income kag dugang nga budgetary requirements kapin pagid sa maggagmay nga mga individual. Action firing line. Pero way ka mahimo, no? Alangan mo na karon masiling ti sige lang hindi lang tanay maggamit kuryente. Oy kabudlay sa sitwasyon kapin pa kon may ara ikaw miyembro sang pamilya nga nagamasakit. Action firing line. I-check talang na karon sa taga Seneco, mas maayo kung kamo mismo sini maka-explikar sa mga consumers nga nagamonitor karon na gabi kay ang diferensya actually nakita ko diriho may ginapagwaman nga nagaserbi as press release sang Seneco kung lang tawon naton ang rate sa sining bulan sa Nobyembre. Ang diferensya man lang actually hindi man siya dako mo. Way gani kalabot piso, no? Galing kay ti kung ang budget mo hulos-tuhan lang kay 86 centavos actually per kilowatt hour ang i-increase. Now, ang 0.86 centavos per kilowatt hour rate hike, ano mga reasons ni ari na butang man di pero mas nami gid ang kung mabatian naton yang taga Seneco itself ang maka-explicar. May increase kuno sa PAM Conception Power Corporation nga charge, upsurge sa fuel price and average price ang wholesale electricity spot market or WSM, kang madamo pa nga iban. So all in all, kung sumahon, tiamo ni ang epekto niya 86 centimos, lapit piso per kilowatt hour nga dugang sa bayaran sang kuryente. Action firing line. Amo na ang latest, no? Mga kaksunti, maloon ta na karon kung may aragin man sang explanation diri, no, ang taga Seneco. Thank you gina kay Marilo Baron. Silingya tamiyaw lang ko tanan nga sa taga Mulubuluwa, diri sa tupad balay permigin na siya. Gapamati sa aksyon si Dangdang Brizuela diri sa Binalbagan. Thank you gina Madam Marilo Baron and the rest sa mga nagamonitor karon nga gabi. Action firing line. Ang mga cousins ko dira, mga pamilya de Los Santos sa Banwasang Candoni, may ara sila importante nga paaksyon, no? Dugay-dugay. Sige ibasahon ko lang ni karon, relax lang kamo daanay kay introduction pa man lang no? Pag-umpisa pa lang ni sa aton sining nga pagpangalagad. Action firing line. Anong pagid ang mga update? Tutukan ta karon sa report sa patrol. Amo na ari magaserbi ning eleksyon ang pag-inom-inom hindi malikawan sa mga tao kapin pagid kon ginagamit no ang pag-inom socializing tikwan ina siya no hindi malikawan sa negosyo kung ikaw public official kaysa may imbitahan ka na hindi ka malikawan nga hindi ka mag-upon mag-shot pero tikon ang pag-shotting kung kaisa pariyusin nga tabo dira sa Golden Field can you imagine nagresulta iyas kamatayon sang isa ka scout ranger kag pagkasamad sang apat ka mga individual ay grabe iyan no. Action firing line. Amo na nga siling ko kung may agwa di patarantana ang imo paminsaron bisan matarong ka mga tao kung medyo nagasingki bala ang imo sinipaminsaron kag may tughong na nga ilimnon may tendency nga ikon makabati kabagting na mga sugilanon nga medyo masakit
or bisan sa aktuasyon lang sa mga tao nga sa ara sa upod mo sa ilimdan, either upod mo nga customer, tag-iya o kung ano man, may mga faktor nga pwede dira magtuhaw nga pwede mag-ignite, no? Amo magkapaumpisa sang ginatawag nga kinagamo. Action firing line. Kabalukad o kasimple malang sa primero tong nabatian tamo kay nasa report ni Akson Alvin ang ginalinan gid lang nga do na mikon to yung piyak nga grupo kay hindi sila pagpadugangon inom kay ma last battle, no? Di mag-isa ka last battle, isa ka round akon mga damo-damo kamo medyo malawig-lawig malakon intran pasang istorya matapos Action firing line. tialin sa request nga kung pwede maka add-on sa ilimnon ay nagpauli iya sa isa ka imbis nga ang pag-inom makabulig kun tani para sa ila selebrasyon pagtililipon nagresulta sa konsumisyon. Scout Ranger patay, may ara pa pilason nga ginabulong sa hospital. Action firing line. Aron na, kay unahon ko ni baladugay-dugay kay Akson Zel Minardo gin follow up niya ini nga balita. Kagin tutukan sini nga gabi. Unahon ko lang siya kay parang makakuan ko dugay maka bulyad ako sa iban nga mga topiko naton kay magluwas ning update sa Scout Ranger nga diba kun mo nagupod nagkadto malang nas tag-iya kun ang tawon ta ka ina mo ning initial sa aga nga mga report until sang noon time nga ang Scout Ranger nga ni nagkadto na sa migo niya nga tag-iya sang ilimnan kagdodra sila ng inom-inom tapos sang ulihi daw nagabihan na meter guro hasta nga nagaagahan tob-tob nga nag-abot ning piyak nga grupo ay kalain bala kay nang ang inyo pagsulo selebrasyon kay may bonus nagresulta iya sang makasilig ni kag masubo nga sahi isang sitwasyon. No kay ti katapusan na lang to sang inyo selebrasyon. Action firing line. Ting ka makita imo nga nagkala buslot ang lawas mo ya sa pagtero di sa piyak ang grupo. Pero tinipende na nung latest ring investigation sang kapulisan. Action firing line. Ang legal nga maksyon nga ginahimo subong sang mga otoridad. Unahon ko lang niya, damo pa kita karon kay may update pa kita ha sa si Mayor Albi kuno may ara kuano may ara sang power plan nga president ay presentar kay President BBM ina sigya karon nugay diri sa aton pagpangalagad sa Akson firing line program. Action firing line. So this time ulahon ka ng patrol kay siya nagtutok update sini iyang hapon parte sining shooting incident o ginamo no nga nagluntad sa ilimdan sa din nagresulta sa kamatayon sang isa ka miyembro sang Scout Ranger. Patrol reports. Dire kita sa report kay Akson Zel Minardo. Akson Zel, may gabi please kami anong latest? Aliwata lang siya guru. Duway di kasulod sa akong. Action art. Ay, ara na. Oh. Nara na. Kumusta ka? Abi ko gani siling ko daw. Way lang makalabot si mo ginpadala nga ginamos daw. Hindi na gustuaw. Umay pa ka, ano pa kina... Abi mo kay na, ikaw nga istorya namon sa Kapitol. Kung di nag-cover ko to kay basta Wednesday, ako ang ga-cover sa Kapitol. Oo. Ang gina-istorya namon insik ka daw atong imo ginamos nga to siya. Kasi no? Kay insik Kay Sir Estilo? Hindi sa kay Kwan Bla kay Kita kayo nag-order ko to ya tinabal to ya kay Sir Amelia. tinabal to ya pero ang imo order kuno do may nagpadala si imo to do ginamos ba siya mo to siyang tinabal o ginamos to? Ginamos to ya gin order ko. Ti ano to yang kay insik nga balagin talay puling inlutoin lang kuno. Sino si Check man? Nagkikilala yaw? Raw pa. Migo tas piyak bla tong stasyon ginalinan mo. Okay. Toto dinis bla. Sila yung pare dinis sila yan ano tong tabo kay sila pre kay gindala ko lang pa uli to kay nagtalang hindi gali para sa upod namon isa to para gali siya to.
Ara naman ta. O kung tabla Dines. Gilutoin lang kunuton dyan namit, bro. Namet. At least yung sugiran ta ka. Maya pa, wala mo na ako kasagidan mo. Pero okay, malang na ako ginamos kung tinabal na. May Oo, negosyo nga tinabal. Pero diri kita na yun, anong tabo sa latest update sa station number 8? Damo ko no Scout Ranger nagladto kay Nada. Yes, Action Art, no, kay Ati Subong, na-locate na ni isang katapos sa Bacolod City Police Station 8 kang nakilalaan, ini ang iban pang kaupdanan ni Ulysses, ining suspetsado na sa paggaluthang patay dire sa kay Yawan Action Art, no, ini ang si Private First Class Edmark Iwayan, gire, no, kag Ati Subong Action Art, no, kay si Ulysses ne karampatana, ginapanginwala niya gindi nga wala siya dala sang pusil, no, wala siya sang armas. Ano naman ni karon kaya ang isa ya kaupod na katugda man nga ginpatago ni gali sa isa nila kaupod kag amo ni ang ginpadala pagid sang pick up, which is dito sa may Santa Lucia kag Action Art nga makita sa CCTV kung ano oras nagbalik ini ang pick up prior ni sang natabo naginom-inom na ini sila sa may Kaynunoy na kuno nga ilimnan dira sa may sagwa sa subdivision no, sa Okay. may barangay Takuling. So sang ini isang pag-inom na nila ng mga 11 around 11 natapos sila inom nagrektay ni sila dira sa Maya Tulips Action Art. No kagate gali ga pamilit gini ang suspect no nga mainom pa sila kon ma-order biska nagambal ini ang tag-iya no nga manirado na sila. So ang tag-iya mo ini si Mi Jobert Vice nga anay ini gali Action Art no batchmate sang victim nga napatay no kaso army man yung tag-Action Art pero inactive na sa kinisang ilimnan. So karon Action Art no ang sa bahin na diri sang kapulisan gina-negotiate subong no kami isa ka media partners kita diri Action Art no nga plano nila magasungka. So tatlo ini sila kabilog ang masungka no kagati imbestigaran pa ni sa subong wala pa man gid no mo pa ning ginahulat-hulat sang aton diri nga mga kapulisan kung san-o gini sila masungka kag kung hindi gini sila magsungka kag ini ang ginsurrendera o ganang ginpataguan sini sang armas Action Art hindi gini maghatag o kun na magpakita sa kapulisan kung mag-surrender no mag-file ini sang kaso ang Police Station 8 Action Art kagina ato naman to ang pamilya sini sang victim which is naghatag sa ila sining affidavit sa may investigator Okay. kag posible ko mahingagaw buwas no pasakaan sini sang kaso nga murder ini si Ulysses Karampatana Action Art no kag subong ang nadalasa ni gali kiti sulo kay Police Major Jory Puerto nahibaluan gid nila no suno man sa panaysayon sang upod sinisang suspect nga ang una gid nagapalupok ang ini si Ulysses o kon ang accountant ni nga suspect Action Art no kay bangod suno kay sa mga kapulisan kung ang naguna palupok amo ini ang army no may posibilidad Action Art no nga hindi na niya kabato pa ang suspect no kay ate ang iya sinidalay sang army nga pusil is 45 nga daan no kag sang kagina may nakitaan pagid kon may na-recover digali nga isa pagid ka fire cartridge sang 9mm so sang kaagahon no kagapon sini ang ilang o kan kagina ang ilang nga investigation sa recovery sa dito Action Art 11 lang to diba sa sang pagkaaga sini may nakitaan pagid sila nga isa pagid ka fire cartridge sa nga 9mm so naglambot na sini sa 12 buot sa silingon Action Art isa sini ka magasin daw naubos gini no Grabe. arak sini kon tiro sang suspetsado kagati nasa labat na lang ni ang upod man sang suspect no nga ang iya sini nga sa may pusog-pusog kanya daw wasak ni Action Art no nakaigo 45 nga armas siguro pagkatumba na lang sinisang victim no sa pahayag sina sang hepe nga base ko nga nakapalupok pa bala sang trigger no kag nasa labat na lang iya amo na nga wasak ato ang iyang pusog-pusogan Action Art no kagati ara pa subong sa may hospital kag ini gali ang tatlo pagid kakauptanan sini ni Ulysses no ginapugos pag nila o kung naging gapos ini ang isa ka army kag ginapulihan pag Action Art o gin kasigo pag ini asa nalipong ini ang upod yan ni Iwayan no kag amo pag gali ang natabo Action Art
Tio, Nasa- pag timas namin ni Kon maplastar kay kabalo ka, ara na sa pulis ang pag-investigate. Sino ni mga kaupdanan kapin pa sining kay subong ang guwa diri nga ang daw ginapatutuan lang tanan amo ning natiruhan man nga ginabulong sa ospital. Amo gid action art, no? So sa subong amo na ang ila pagid no ginatinuhaan nga ini ang armas kag ang nagtago ang iban pagid So ang botambalon nakaupdan ang ginahambal diri nga armas nga gingamit sa pagtiro ni kay Iwayan nga gintulaan sa kamatayon niya. Way pa ni ma-recover subong. wala pa action art no kay men amo ni ang sa ospital ni balang no ni Iwayan amo ni ang nakapanugid nga ginapatago ini sa ila pagid isa ka upod no which is amo man Daw ni- damo nga danto sila kuno do na pulo sila to. 7 sila kabilog. Seven? Sa suspect, oo. Grabe ba? Yes, amo na action art, no? Ti subong ang pamilya, no kagina, ti wala tagid na anhan, nakuhaan man sa ila ni nga statement kay daw medyo masako-sako gid action art, no kagati hindi pagid kaya sa nga balatsagon sini sa mga ginikanan kaya ang iloy kagina gahilibion lang lo ang amay amo man kay ti syempre do hindi pagid bato nila ang natabo sini sa ila nga bata kagati suporta man ini ang hambal ko ganito isa ka batalyon to na ako galit sa bukid sini ng mga Tio, kati classmate nila nimo. Mm. Classmate nila. Actually, the augmentation team malang ni si Iwayan. Ay, hindi gid man siya permanently assigned dira sa 94th Infantry Battalion. Nag-augment lang sila pero ti kabalo kang kamaradiri ni nila ang banding nila kapin pagid sa operation ma-encounter pa kada nagkalanabo to. Correct action art kagati ready for deployment na gito sila tani nang ila laman tani nga bisitahan din nila ang amigo ya din no ang batchmate ya nga diri sa may ilimnan na diri action art no sa may Tagiya bar, mo kay- kay Limnan? Oo, tagiya sa ilimnan kagati bonus nila man action art no kagapon nga adlaw so ti wala o kon kagina sinisang nga nagbisita sila dati subong gani magwala na labihan namon sarado subong ang bar the reaction art na kundi nagaluntad sini ang incidente amo na lang na action art ang gina-follow up subong sang kapulisan man nang gina-negotiate sini nga magsungka ang iban mga kaupdanan kagati So sa bahay pito naman ni sa mga- kundi ang isa na pilasan ara sa ospital, no? Oh. Ang the rest, nabalaan na ni ang anom nga nabilin kung sino ning identity nila. Pila nang nabalaan is pito? Yes, action art no so no kay Police Major Puerto do na kilalaan na nila no kan may identity niya kaya di siguro na pamangkot man ni sa upod no nga ra subong sa may hospital sa action art. Okay. So butang balon ang pito ni identified na. Correct action art. O Okay. na nga 5 na lang siguro action art ang gin-identified kaya identified naman ni ang isa ka victim lang po ni Ulysses kag si Ulysses amo ning suspect no ang 5 na lang sini ang gin-identify pa action art. Okay. Sige. So action art ay pamatian naton ang bugos nga pahayag ni Police Major Jury Puerto. Bali sa subong ma'am, may nalokito ni, identify na yung mga upo ni Ulysses sa may guwaan sa Talosia. So, trace naman kung ano oras na sulod sa Talosia ang pick-up. Pag may na-reveal tong iban nga ang armas ipatago sa kataong upod niya. Ang mo ito ipatry sa pick-up. So, tarang upod niya na-identify ang mga ngalan. Tapos, ang nag-drive sa pick-up, na-identify naman ang armas ipatago ito sa nag-drive. Oy, nautod siya, Aksonzel. Balikan ta siya, abi. Alas 7:29 na ang report ni Aksonzel. Minado angot ini sa latest update sa itong nagluntad nga kinagamo sa ilimnan Aksonzel. Nautod linya mo? Yes, action art naton padayunon siri ang pahayag sang hepe sa Bacolod City Police Station 8. Para pin request sa ila sa mga involved sa shooting, ang crime lab niya ang mag-andak. Balanta na kung nagpalupok si Ulysses ang aton nga victim army. So, pwede man siya ka-refuse. Mga gusto nila. Pero makabalik sa amo ng investigation supplement ang evidence lang ang nagpalupok yun siya. May para sa examination. Kaya may tatlong upod niya nga
negotiate sa takaupod nga media nga ma-surrender. Kay si Ulysses nagambal nga wala sa armas, kaya to may na to gina-insist siya nga wala sa armas. Pag may abogado siya nga ginapatubang ko no kung maabot kung mag-abot amo no istorya ya. Oo, ti subong na subay tanang tuod. Kaya saktong istorya kay Ulysses aton suspect sa mga upod niya nakuha tang saktong istorya kung ano natabo. Una gid siya bunot. Kaya ang army, kung nakauna ang army, 45, hindi na sa kabunot pa. Buti na siya nakauna bunot, una palupok. Kaya kung army nakauna sa iya bunot, kag napalupok, hindi na nakabangon, 45 mo. So ang army, guro, nakauna si Vildes, sa maron na, nakapalupok man, na igo na si Ulysses, itumba, ipalupok, ang kapod ni Ulysses nga si Joseph, magahom, naigo sa TL. So ang TL niya, wasak ni Kulante, 45 na kaigo. So atong igo, tumba na to si Joseph. So, ang nakuha nga empty shell, 5 ka 45, 12. Kaya gina nakita kami sa paka-empty shell mo, 12 ka M. So, wala si CCTV din sa lod. Nasaguhaan. Wala, puno gagana. Ang balsang tagiya, wala sa tungkan. Ang CCTV na rin, maka-aid pa na sa ato ng investigation. Pero subong okay naman kaya ang mga code ni Ulysses, nag-reveal naman tuod na istorya. Ito, ikapito. So, ang istorya, alas 11, nag-inom pa sa may guwaan sa Sanggi ni Nonoy. Sa may guwaan sa Santa Lucia, alas 11. Asa na agad din si King yung manitawag na kay King mo, si King. Si King na kuna agad yung mga one battle sa guwa. Basta nakalabos sila sa crime scene sa Tulips, sa bar. Amo na nga, mapasira naman ang Tulips sa bar, nakainom sila kadali. Basta nga insist na ng tagiya nga ma-close na, alas pa na. Basta nag-resay sila kuno. Ang nag-verbal confrontation lang, basta nga nagbulat niya siya. So, naunahan niya kayang army. Amo na ang istorya. Eh kung army nakauna sa iyan, dito sa kabangon sa 45. Di ang duwa sir ka mga kopdana sa mga army sa palipadan tagiya sa ano yung ano sir? So, nakagawa na tugina ang si Jobert. Si Jobert ng army, bilang ang army na tagiya sa ang tulips. So, ang istorya already, nagsaling tugina siya. Wala, bali may nagkapot mo siya, tatlo ka tao, aging pagtigo siya, nalipong siya. Ito si PF si Villa Carlos. Pero ang tulips ay nakatungka, nakapalupok pa pala. Ano tungka pala ni Kuno? Okay, nag-negotiate sila sa isa takapod sa media nga muting kontak sa ilang mga asawa. Ay, nagtago niya tayo sa armas. Amo to nga ginanegosite namon tong utod niya, datuan namon to sa may tapuling kung gidya i-convinsehon nga mag-surrender kag isi talo ng armas nga patago siya ni Ulysses. Posible, sir, makakasuhan na yung tago ng armas. Kundi sa magkopera, kasuhan natin sila tanan. Inuutan na witness ang samdan nilang upod. Kasi Joseph dyan, mag-ahom. Kaya mo niya nakastorya sa amon, pag nakastorya sa mga upod niya mo. Hasta nalokit na amon itong upod nila. Pagkadin sir ka ang iling mga kopdana. Uy, ko nang palagyon na. Ano ang desisyon sa pamilya? Muna sa buong kuhaan, sila apidabit, ari man yung amay ang live-in partner. So, ang investigador na mag-apidabit para buwas kung okay ng apidabit. I-inquest nato na si Ulysses. Okay. Ano sir nga kaso Kung na mo ni murder. Ite, overkill mo. Hindi mo lang yung isa katiro o dua. Ano na siya. Inubos na kitang balas. Ano na yan? ang ano sir ang isang biktima ni sir ang arma siya iay. Issued firearms ng DSP. Okay. Diyan ang sir Action Art? Yes, so Action Art mo ato ang bugos sa pahayag Grabe, sa no? Hepe sa Bacolod City Police Station 8. Mawid gani Action Art, no, buwas, no, hingagawan ni nila kung natapos na to ang affidavit sa nisang mga ginikanan. So, iga-inquest ni was ang kaso, no, kagati murder gid ang i-file nga case Action Art. Okay. Action Art, balita gikan sa patrol, ini sa Action Zil Minardo, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action firing line. Subo-subo ba nini pero ang latest tubong update at least na-determine o na-identify na sa pulis sino na yung mga kaupdanan di ko nag-communicate sila kag willing sila maghatag sa statement mag-go against ini of course no sa atong gina-claim o gina-allege nga siya nagtiro sa army. Ti depende na iya kung ano ang mga depensa bukay ti subong
magluwas kung madala ni siya sa korte, ang kaso na, dito kaya depensa sa imo mga ebidensya, kag sa imo mga saksi, agod depensa ng kagalingon mo. Pero for the meantime, subong sige investigation ng pulis, lantawon ta ini. Ang mensahe galing nakita tablas ng insidente, tikita mo na. Ang isa ka tinutuyo nga kag luyag mo malang tani magulo enjoy ang inom-inom nga ginasiling pero ang resulta kay epekto niya mo niho ay subo iya trahedya iya kag problema sang tagsa ka panimalay kag pamilya. Action firing line. Sa part sang militar ni nga napatay ti may mga pamilya man ni siya. Mga nagapalangga sa iya to. Oh, can you imagine bala? Nagulo-enjoy man ni gurong isa kay ti nakabaton ka bonus. Dason halin pangaran sa operation ti medyokulo kapoy guro ni naka-forlo ang tawag sa nila. Nakabakasyon silingat ti maulo-enjoy tato sa batch ta sa kilala sa classmate ta. Dinto guro sa isa ka milyon na guro paminsaron atong napatay ito. Ito ka-expect na mo ning madangatan niya. Action firing line. Sa aktual nga bakbakanay 50 to ay sa madisgrasya pero sa ilimnan rin pa sa iya na wag tangho. Action firing line. Tapart naman sa kinatudlo nga responsable sa krimen. Di may kinamatarong may diretso man na siya. May abogado man gagiya siya subong kung paano depensa ng kagalingon niya. But the police has its own investigation. Ang tinutuyo sina agod nga may mayara sa matarong gid kapag usisa sa nagluntad nga krimen kag mapasabat kung sino man ang dapat may salabton. Di pero murder case ni Pilo sa ila kag sa maupod diring iban kay armas kunudugin padala pa to sa upod sang nagtiro. Action firing line. Di barantayan naton nga mga update ini tutukan diri lang sa Action Radio Bacolod alas 7:37 na. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. This time... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ana, ano nang nauya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
sa kaalam yaya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya gaano sa Ang inyo. permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi kagisa kung kisa bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko pliti gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ga online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone ti kisa ga complex sila nga duha. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Ito wala man message. siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapanglaba ko, bantayan niyo gid yang mabatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta sin ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos ka gid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? kung sana ano nang huya ako makulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kung ang ginagamit ko siya wala sa anak ko ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang One, ikaw gid ang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo biskan pigado lang ka mo ka hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iban yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginabakar silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ako nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ningko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo duan mga kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon na inyo programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat kay sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulangon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran.
Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ang vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nadakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan. Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Firing Line! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan na aksyon na firing line sa gihapon sa ngalan ni aksyon na Marlon Hinovia. Kung naman aksyon art tay hupon may gapilan dira kay Juart Mandagit Tons.
Evelyn Sinaon ga monitor man, thank you gid sa pagtutok karon nga gabi, no? Thank you dira sa imo. Sakay Ana Sinuros niya si Nablo si Eugene, no? Sa Pilar compound sa Lagranha, ga monitor man kuno, thank you gid sa pag tutok karon nga gabi. Ayos. Thank you gid. Ara man si Christine Minyes Villalobos. Salamat gid sa pag monitor. Ara man si Imelda Madrigaliho, no? Madrigaliho. Monitor sila kuno sang family niya. Madrigaliho from Palayog. Di na Palayog man. Sige. Thank you, gid. Ari pa, Maricel Pampliega, monitor sa Punta Talaban na Himamaylan. Ayos. Ari pa ho kay Vicente Villoses. Thank you, man. Nya natabo parte na bala sa tiruhay kag patay nga army. Ano na ang tiro pulis army naman kon kuan siya sa ilimnan niya sara. Bali ang ginatudlo to nga kuando accountant pala to sa bangko tong trabaho niya, no? Idi Laos, upod sila ni Nanay Isabel. May gabi man may lang nga pag monitor. Ayos, salamat gid. Thank you gid. Action yada ipadala ko na sa imong number sa bagong nagsumpa nga kapitan bla sa Mandalagan, no? Si Kap Aniebe. Kay kuha na gid siya mo, sumpa na sa today sa kay Bangor Albi Benitez. Nga gawon to siya kay siling niya 15% lang kuno battery niya. Basi bla kun mabalda karon now dasi kun di nataka bisan ka kuha bisan lipot lang nga statement siya. Action firing line. Baton mo da yada. Ay kuan lang siya nga bisan ubo gilamat babatian talang tingog sang karon nagpungko na bilang barangay kapitan, no? Si punong barangay Paul Binyas Nieve, no? Sa barangay Mandalagan, and newly appointed as punong barangay sang Mandalagan, no? I don't know kung may picture ka na niya Yado GM. May ari ko di picture i-send ko lang sa imo, ihingagawa lang basi kung makuan mo. Kuha mo da karon mag-interview ta kay Kap. Bag-o ni siya, nagsumpa sa kay Mayor Albi. Ara na siya. Basi kung makakuan siya, indicate lang niyo kung okay na siya para makasugilan nun kita sa iya. Action firing line. Alas 7:59 na. Thank you, gida. Dahil lang gid action kuha action JM kay i-forward ko lang sa imo da no para nga kuhaan mo siya sang kuan mla para i-forward ko lang sa imo para makapangita kapag isang iyakwan, no? Sing iyang duga nga mga profile pic da. Forward ko lang sa imo yado na kay Action GM. Pero ari na sa aton nga linya okay para at least makasugilan nun kita karon nga gabi. Action firing line. Kay nagligad actually na muno naman ni Councilor Calao Pontevilla nakasugilan nun kami ni Councilor Calao. Siling niya di mapungko na to, no? Si Kagawad siling niya as the new punong barangay of Mandalagan, no? Tiari na siya karon sa aton nga linya ho. Iingagawon ko lang kay dumanog panyapon sa Online sa firing line. Joining us tonight, there is Action Firing Line program, si punong barangay Paul Binyas Nieve. Amo nang kompleto na gingalan
Kap, congratulations and welcome no sa bag-o nga obligasyon nimo dira sa Barangay Mandalagan as punong barangay sa Action Art diri sa Action Radio Bacolod, Kap. May gabi Action Art. May gabi Action Art. May gabi, sir. Salamat sa imong pangamustaman di sa ako na. Siling ko nakita ko gidayon pag dasig na social media pag-post bala sa mga nakakilala si mo nag-congratulate. Siling ko bumigo, kuwara na siya, sumpa na siya gali as kapitan na gid today. O Action Art, 11 o'clock ginasang kay Mayor. Pasalamat man ta kay Mayor na gintagaan niya ta sang slot kay gina sa kasakuon niya bag-o sa nagabot. Damo-damo to sa iya mga pending na mga ulubrahon to sa syudad. Gintagaan niya kita sometimes. Salamat man ta kay Mayor Albia. Sir, sa sining bag-o karon no nga obligasyon nga imo sini atubangon as the newly punong barangay dira sa Mandalagan. Ano sir ang mag-commitment nato ng mga mensahe mo nga mahatag sa mga pumuluyo dira sa taga Mandalagan? Sa taga Mandalagan, may gabi tanan sa mga kabarangay ko diri sa Mandalagan. Ang advokasya sa aton nga nagligad nga punong barangay pati gayunon tana kag ang iba niya wala malabutan. Hopefully mahingagaw ta sa next year. Pero ang mga resolusyon to yan naging pasar to yan namon sa nagligad sa previous na administration sa kay Kapitan Parinyo, sigihon dito yan namon sa subong na tuig ang tanan nga mga plano ni Kapitan. Ang tanan nga mga wala matapos ni Kapitan tinguhaan gina namon sa council nga mapatigayon. Labi na gid ti sumong pagpungko mo daw o nagligad to may issue pa sang do cholera case na sa lugar mo nga daan na Kap no? Oo, na-action na naman to dayon kay nahingagaw to namon na butangan chlorine subong nagwa na tong pasyente kag ang 12 to ka mga bubon to ginhingagaw gito namon butang sang chlorine. Hindi lang na 12 kay ginpa-check ko na lang bilog na lang nga barangay Mandalagan kag hindi lang bubon pati na lang mga bumbagin paano ko na lang ipaisip ko na lang para masumat for next month kung pila ang magasto ta sa chlorine. Para nga bubuan na lang naton tanan. Anyway, personal circumstance, pila na ganing edad ni punong barangay Nieve kag pila na ni ka term nimo gani as kagawad dira before ka nag-take out today as kapitan Kap? Bali, subong 52 years old pa lang ko. Tapos, nag-first term ko ni as kagawad. Pero naka 6 years ko as barangay secretary. Medyo lawig-lawig experience, no? Sang kapitan dira. So, good luck sa imo. Puli, kung may tempo ka rason, maimbitar ka na diri sa studio para makasugilan nun. Kita medyo malawig-lawig. And of course, sa mga program mo dira, kay ti election next year pa naman to, malawig-lawig pa rin nga pagpanerbihon ng aton Kap? Oo, gani. Ang aton, servisyo lang anay ato na maabot yun ang eleksyon. Gani. Good luck sa imo Kap and hopefully mangin partner mo diri Action Radio Bacolod sa imo na panerbihon sa Mandalagan. God bless kag salamat gid sa oportunidad nga ginatag mo diri sa amon sa Action Radio. Damo gyud salamat Action Art. Good evening sa tanan nga pagpalamati mo da sa Bacolod kag sa tubtob sa mga kabati lang sang mga waragwagan. Salamat kid. Good night sir, good night. Salamat. Thank you. Action Firing Line. Ang karon na bago nagsumpa na punong barangay no dira sa Mandalagan no si punong barangay Paul Binyas Nieve. Bago ni siya nag-barangay kagawad, nag-serbisya bilang barangay secretary, lawig man nga tiempo, nagpapili kagawad ng number 1, ti subong siyang punong barangay daw, no, sa Mandalagan. Action Firing Line. May mag-commitment siya padayunon ng mga programs and projects da, no, kabay pa tayo yon na ini sa aton nga mga pumuluyo dira sa area sang Mandalagan. Idalas dason ko lang guro para sugpon na lang kay Axondale. Unahon ko lang si Axondale, pakarolan ko lang yung partisa sa ko, iban pa nga mga balita karon Axon na.
Kay para masugpunan yan lang bala kay amo na actually isa sa mga headline ni Action na dahil mo basi may mga additional sa bala kay nga pagsugilan nun sa kapitan amot naka-attend to sila kay aran na nag-report na si Mayor Albi gali sa office niya kay COVID-free naman lang sa kuno mo, COVID-free na bala tihilway na siya nga magka-report sa iya talatapan. Action Firing Line. Ilili Oligo, maing gabi, thank you gid for listening. Si Ters Vergara Sancho, dira sa Moises Padilla, gamonitor man. Si Evelyn Sinaon, si Pablito Benedicto. Thank you man sa imo. Ara man si Ana Sinoro. Thank you gid. Kag Imelda Medra Galiho, ano ba sa ako na nakaina? No, Maricel Pamplega, thank you man kay Jojo de los Santos. Ara man si Idi Laos, nabasa ko ni si Idi gali kay na. Georgia Gargasiran, thank you man. Leia Younger Esquivel, kag Rochelle Fulgencio Susana, thank you so much. Kay Marilo Travilla Catinoy, thank you man Kay Allen Louis Himutia. No, kasi manwa ko tagkaliling, kumusta ka mo da? No, kay Kapitanyo Josel Pupioko. Marilo Baron, siling monitor kami Thank you gid kay Dangdang Brisuela na tamya gido. Manjo Arnejo, nya may gabi ka monitor kami from Jesus Heights, Estefania, Liog Tamyaw, Diana Villanueva, Julian Arnejo. Sige. Si Pangging de los Santos, ang second cousin ko gali, nagapabalo dira ako sa tanan nga mga pamilya himata no dira sa may area sang Kanduni, malapit na lugar, napabalogin ni Pangging de los Santos nga ang nga si Choy Federico Tadina, no? Nagtaliwan si Choy Federico Tadina, no? Nagdataliwan kag nahaya sumong sa Barangay East sa Banwas ng Kanduni, ang lubong sa Kanduni Public Cemetery sa palabuton nga Sabado sang hapon, no, Nobyembre 19. Now, ginapaybalog dira ni Pangging de los Santos nga si Choy Federico Tadena nagtaliwan ang lubong sa Nobyembre 19, Sabado ina sang hapon sa Kanduni Public Cemetery, ang haya sa Bangkayara sa Barangay East Kanduni. Action Firing Line. Lason ko lang report ni Action Dale Salazar. Action Radio City Hall Report. Kay si Kagawad Kagnaw nag-take out na nga punong barangay. Si Barangay Kapitan Anieve, nag-chat kami, nag-okay siya for interview. Galing kay siya, lipot lang kay 15% ng battery niya. Nakasugilanon ka mo kay Action Dale? Action Dale? Interview. Oh. Yes, Action Art. Sa mga balita naton gikan sa Bacolod City Hall, so officially nagpadumpa na si Kagawad Anieve, ang number 1 nga kagawad sa Barangay Madalagan. Kay Mayor Albi Benitez, Action Art, nga tiamo ni siya ang magabulos bilang amay sang Barangay Madalagan, kasunod sining pagtaliwan Action Art sang ila sining kapitan nga si Kap Arturo Parreño nagligad nga mga piniman Action Art. So sa pagbalik man ni Mayor Albi Benitez sa Bacolod City Hall, kasunod nga nag-positive sa COVID-19, naka-recover, amo pa na ang isa sa mga ginhikot ni Mayor Albi Benitez ang pag-take oath officially sang Barangay Kagawad nga karon punong barangay na sang Barangay Mandalagan Action Art. Kay recently na-interview natin diri si DILG Baco Director Maria Joy Marides Padayaga nga nagpahayag Action Art ang process ni is number 1 Kagawad, automatic nga mangin punong barangay, and then ang mapakita naman nga pasto number 7 nga Barangay Kagawad, bali mapasar niya sang resolusyon ang Barangay Council sang Mandalagan nga mag-appoint kung sino ang magabulos or ang bago dira nga kagawad, kag ini ang igasabit sa City Mayor's Office kag aprubahan ni Mayor Albi Benitez Action Art. Sa iban nga balita sa City Hall, mayroon diri sang tika nga paghihimuon ang Bacolod LGU kasunod nga may mga job order nga naka-base sa mga eskwelahan Action Art ang na-experience
sang delay sang ila sining sweldo. So isa diri sa proposal based man sa confirmation ni Secretary to the Mayor Attorney Joaquin Arta nga ti mayara na sang ginahikot MOA sa tunga sa Bacolod LGU kag Land Bank of the Philippines nga himuon or ipaagi sa ATM ang sweldo sa mga job order casuals sa syudad sang Bacolod Action Art. According diri kay Attorney Chugin, actually ginawlat sa gid lamang nga mapermahan ni Mayor Albi ang MOA kag maumpisahan na ang ini nga proseso Action Art kag bilang kamahin sa process ipasud sa gihapon sa sangguniang panglungsod tubtob nga matigayon ang ito na mayara gid man sang delay sa sweldo sa mga school-based nga mga job order bawat yung sa issue sa mga documentations kag kakulang sa mga appointment letter Action Art kag isa ini sila sila ginatanaw nga kun ATM Action Art yati hindi bala ma-delay ang ila sini nga sweldo kay tikod basehan nato ng explanation diri ni Attorney Chu kun JO ikaw si SAC Public School Action Art ang proseso ni sila sini nga sweldo is dotingo bala ang ila sining pag-submit sa mga documents kag ang City Treasurer's Office ma-withdraw pa sang kwarta sa bangko may mga papermahan pa nga mga documents pero kung ATM mas sulhay amo na siya ang ginatan-aw diri sa Benitez application para masolusyonan ang ini nga problema. So far sa datos diri ni Attorney Chu may at least 800 to 1,000 ka mga JO nga na-assign sa mga bulutuan. Haring tingog ni Secretary pos lamang pangutang kung may ATM ka. Correct. Ang mag-add to cart, bagit ba start? Pagprinda ka, saling mo, ariyo, ay, Canada, dalang siya mo ATM ko Oo. Pag magbayad ka pagit sa mga bills mo online, natin iba na gina-connect na nila Action Art. Correct. Yung mga bank account, no, kag gina-check from time to time online, kaya mo na ang ginausar bisan more than 9K ni mga sweldo sa ato sa mga JO. Dako man nga bulig sila Action Art nga balang hindi na kita magpadulong pa no sa NGC sa City Treasurer's Office para magbaton sang ila sini nga benepisyo o kon sweldo. Papatyan naton si Secretary to the Mayor Attorney Chu. Bali nga delay subong isang sa school base, no? Tingog na sila mag-process ng ila sweldo by district. So, muna ba itong chimbi ko? So, tingog na sila kaya yung mag-withdrawal tingog man. At any rate, ng mayara na tatikang na kinaobra sina nga para mabuhi natin mga delay. Common na nagkakatabog sa sweldo sa mga job orders. Delay sa sweldo sa school base ng mga GO. Sige, process ang iba't ng mga JO. Ang sa school base, ang pag-processin natin iba't kada eskwelahan, lain-lain mo, layason. So, ginakulate na sila tanan muna tayo pag-process na. Special Education Fund. Ang gra sa JO sa school base nga ang funding sa ila payment sa ginatingwaan naman na subong come up kita sa isa ka system nga madula na ang delay. No? Mayara kita subong ginalantaw na sa kasolusyon ang ATM facilities ang landbank lang nga na may muwa na yan. Mayara kami muwa. Wala pa mapirmahan ni pero ara na sa ng pasulod sa SP. Action Art na batian si Attorney Carl Joseph Chu ang Secretary to the Mayor Action Art. No? So wala to naton nga mapasulod din sa SP. Since natin may naman isang go signal ni Bacolod Mayor Albi Benitez. By the way, siya nakabalik na siya Mayor. Why pa update siya mo? Kung saan ogin schedule ang mga transport group for a meeting? Wala pa Action Art. Kaya na ang mga transport group nag-attend makina sa regular session sa ngulang panglungsod. Pero ito ang mukta painagin na palayag ni Councilor Albi Correspino nga balik na sa City Hall si Mayor Albi Benitez pero hulaton pa ang schedule Action Art sa ila sining pagsinapol nga itatawag sa alkalde para at least basi pa man lang mahusayan kag matagan sang solusyon no hining concern sang mga small operators kag drivers diri sa siyudad sa Bacolod sa piyak sang modernization program sang national government no pero amo to kay na ang ginpalag ni Councilor Espino ang chair sang Transportation Committee nga hulaton lamang ang schedule ni Mayor Albi nga pagsinapol upod ang ila sining hanay since 15 days more or less mga November 20 plus Action Art magalaps ang ining plaso o kon ceasefire
sa wala dakpanay sang traditional nga jeep nga may asang expired nga prangkisa Action Art. Sa iban nga balita sa City Hall, ginkuan din natin sang reaksyon si Councilor Taddy Saison ang tinisagin duso no ni Congressman Greg Gasataya nga House Bill number 2916 mo siya ang hagna nga nagatuyo Action Art nga irregular bala ining mga empleyado nga madugay na nga nagaserbisyo sa gobyerno like ining mga JO ngati ang kumbasya nato ang initial proposal ni Congressman Greg at least 5 years ang ginaduso niya nga mga JO nga contractual o casual dapat imon ini sila nga regular nga mga empleyado. So ginsite rin nga ehemplo ni Councilor Taddy Saison nga dila kanon sa sangalang panglungsod sa City Council met least 3 or 4 dila ka mga JO ngati more or less mga 20 years na Action Art nga naga-serbisyo no dira sa Bacolod Government Center kagati tutub karon JO sa gihapon. Isa din sa mga factors according kay Councilor Saison ngati daw wala sila blatang civil service eligibility nga ginatawaga. Rason ngati daw wala saka dira abi ang ila sila nga posisyon o kung hindi sila pwede nga ma-regular. Rason nga ginapaboran no ni Councilor Saison ining House Bill 2916 ni Congressman Greg Gasataya according sa tinako ini nga bulig ay hindi lang sa Bacolod LGU kundi sa ibang tagid nga LGU nga may mga JO man nga lawig na nga nagserbisyo pero still JO sa gihapon ang ila sini nga status action. According kay Councilor Saison, once nga ma-approve ang ini nga layi at least meron na sang basihan Action Art ang national government matagad diri sang seguridad kag benepisyo ining mga JO no nga lawig na nga nagapangalagad sa mga nagkalain nga local government unit. Pamatian naton si Councilor Taddy Saison. Well, ako agreeable ko da, no? In fact, pareho sa aton sa City Council, may anak kami da 4 o 3 ka employee nga sobra na nga 20 anyos. Iyo lang yapon. Kaya hindi mo sila ma-regular, kay wala man sila civil service eligibility. Secondly, why man sang posisyon gid nga pwede mo sila ma-regular, imuhan mo sila posisyon nga janitor. Ito mga amo naman nagakabagay sa ilang nga ginaobra subong, no? Kaya ang ilang obra para sabi may isa tada amo na siyang in charge ng tanan anything about electronics sa City Council. Microphone tada sila siya nagaprepare tada isa nga daw nagakuan man nagapreparar man sang mga ano sang city sang City Council papeles. So, nami pag ginaya ko ni paagi pag sa national law mas may support pagidya, may legislative support pagidya ang pag-appoint sa mga ang pag-appoint sa mga empleyado, no. Nabatian si Councilor Taddy Saison. Dami na siya, damo to na nakilala na to, nakadudo ka deserving balaga irregular mga empleyado. Yes, Action Art. Actually, damo sa mga JO sa naghandom nga mag-regular, no? Especially sa bayan sa mga traffic enforcers, Action Art, ginawag nga nagapangalagad. Na isa pag na traffic enforcer, abi mo amo ni silang dapat irregular mo. Oo, may kakulba Action Art every time after election nga magligwat gan ang administration. May kakulba kung anong ila sila nga kapalaran, no? Pero ang tuwa siya kung ikaw traffic enforcer nga way labot tamaran kaginman do ay kagatrabaho ga perform ayot hindi kagidman guro na iya dapat nga irregular. Correct, Action Art. Actually meron na sang qualifications, no, under sang proposed measure ni Congressman Greg Gasataya kagati ang madagambal ni Councilor Saison hindi naman kinahanglan sang resolution favorably endorsing ang ining House Bill since nationwide man in kaso gidman nga matigayo nationwide ang iya sining pagpatuman pero diri sa bayan sa bayan siyang ano to alas 8:20 na sa gabi. Action Firing Line. Balikan na to na last and final stretch with Action Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government. Nami ni siya no. Actually damo tuod nga mga nagatrabaho sa gobyerno bisan sa pribado, galing ting pribado do medyo bulubudlay na yan, no? Ang pag may ara pag iban nga by project ni sila mo kung sa private pero ning sa gobyerno gido mga traffic enforcers na mo nang na gusto naton action na dahil
Yes, Action Awa, Arta. bikuway ka pa? 3,000 diri ang JOs sa syudad sa Bacolod Action Arte. Damo-damo ti diri sa ila, lawig naman no ang pagpangalagad diri sa may syudad sa Bacolod Action Arte. Sa regular session man kaina sa konseho gin-present diri actually sa City Council ang resolution nga naga-commend or nagapanginbulahan sa nag-top 2 no sa CPA licensure examination nga Bacolod noon nga si Marie Buencochillo nga naggraduara no sa USLS Bacolod at nakakuha sang 90.67% nga rating no. So ang resolution ginbasa ni Councilor M. Ang kag gintugyan kay ina kay personally nag-appear gid diri ang top notcher sa sesyon sang SP Action Art. Do siya ganing ginapaabot nga buwan naman no sining ordinansa nga gin-author ni Councilor Israel Salanga nga mayara sang cash incentive nga pagabatunon ang top notcher, it's either bar exam or board exam. Pamatay na ton si Councilor Emang. To congratulate Kate Marie U. Buencochillo for placing second in the October 2022 Certified Public Accountant Licensure Examination carried by the unanimous vote of all Sangguniang Panglungsod members present. The resolution was passed, Mr. Presiding Officer, and we have the honor to present this plaque to Ms. Buencochillo, who is accompanied by her mother. She is in the session hall right now. But before that, Mr. Presiding Officer, if it is in order, I would also like that a motion be passed, respectfully requesting the Honorable Mayor Alfredo Abelardo Benitez to implement City Ordinance number 1006, which was passed by this Sanggunian last September 21, 2022, an ordinance granting cash incentives to Bacolod Nons who top the bar or board examinations, Mr. Presiding Officer. So Ms. Buencochillo will be the first beneficiary of this city ordinance authored by the Honorable Salanga. Napakaig din ni Councilor M. Ang iyas migin present. Bali ang pwede lang di bar exam, another profession. Yes, Action Art. Actually, mga PRC, bala nga mga examinations okay, nga ginakandak like bar exam, board exam. Pag once ka mag-top 1, ka actually 50,000 na. No? Pero kung top 2 to top 5, 30,000. And then top 6 to top 10, daw 10,000 Action Art. Nga cash incentives. No? Tiyan mo to, ang pangabayman sang Council kay Mayor Albi kapainana sang pondo ining ordinance gin-author ni Councilor Israel Salanga aparatis maganyat pagidbala ining mga nagraduar diri sa may siyudad sa Bacolod nga Bacolod noon kag makabaton sa sining incentives once nga mangibabaw sa bar o kon board exam Action Art. Sa bonus sa mga empleyado gin-announce diri sa Bacolod kay OT dako-dako ang hinas nga pagabatunon 47,000 ang minimum at least Action Art kon regular nga empleyado sa siyudad sa Bacolod. Actually, ang maximum nila mga 100,000 plus. Kag isa din sa ginabantayan ang collective negotiation agreement o kung CNA, maximum Action Art 25,000 na pesos ang ginaalaw sa Department of Budget and Management or DBM. So maximum na 25,000 ang igatugyan sa LGU para sa co-terminus, plantillas, casual employees, lakip man ang mga retirees Action Art. So not earlier than December 15, subong 2022, igahatag ining 25,000 nga maximum nga CNA magluwas pa na sa mga productivity incentive allowance nga 5,000 pesos sa mga qualified nga mga empleyado. Lakip man ang year-end bonus no nga equivalent sa isa ka bulan nga sweldo sa mga empleyado kag cash gift ng 5,000 pesos sa Action Art. No? Actually ginaamat-amat ni process sa kron or ginaparagtaga ining mga kaayuhan dira sa may Bacolod City Hall. Grabe, no? Update, balitagi. Ang imo ara na? Way pa. Amat-amaton talang na sa December gali. 15. Perte. Sige. Mga update, balitagi kan sa Bacolod City Hall ang action nyo. Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Radio.
Action Firing Line. Salamat kina Sundale Salazar, mga balita gikan sa Bacolod City Hall. Alas 8:25. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Hit 3. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Si TB na. Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Sa latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag kapareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol,
toalya, cellphone, kagiban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarangman mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, dati pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sunod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakaapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2 sa Barangay Mailom. So we understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata. Naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ila ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may aga kag madamo ini salamat.
Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat din ko sa inyo nga medical mission nga natabo sa Aksyon Radyo! Aksyon Radyo! Aksyon Firing Line! Last and final stretch diri sa aton nga pagpangalagad, pabasan ko lang niyo ang update bala sa taga DPS kung kumusta sa mga trips ng taga IPM CDC. Kaya pag hindi ko ti ang baklag nilang portikadamo sa mga trippings nila, bangod sa pagkaguba sa dalan pagkatuto sa sanitary landfill sa Pilisa, since nga nagbalik naman kang maagyan, di puli may ngagaw nila niho kay do kadamo gid sang mga lugar di sa palibot sang city nga ginahimo nga illegal dumping sites. Anong buta malon? Kundi may mga nagalibot sa subdivision, bangod sa problema nga hindi regular nga koleksyon sa basura, oy may nagakadto sa barangay nagatiyog at ublas yung una ning ginapang dakop gani kay ginakargas tricycle. Tiya mo niyo nagapangontrata, dason na bayaran mo, ginawigit sa mga sapa, ginawigit sa kilid dalan, illegal dump site ang gwa niya, nagdugang panimaho sa mga basura Action Firing Line! Was ko noon ang adlaw according sa balita ang meeting ni Mayor Albi sa transport group sa Bacolod. Buwas sa action hotline lang kay unahon taning balita kung anong gina-expect nila. Kay may mga ginmunod ris Mayor Albi kung pilagid ang mga kinanglanon nga magabiyahe di sa Bacolod kay sila nga damo gali dia, no bastante niya ang magabiyahe, mag-accommodate sa mga commuters. Take note nga sa PETSA 23, amo niyang 2 weeks time mag-end sang ceasefire di sa Bacolod. No, niya raya nga ilinaway kundi ceasefire sa operations ng LTO sa mga PUJ nga modernize, sa mga modernize nga mga bus nga ni kag sa mga traditional nga mga jeepney nga wala sang mga permits o wala sila nakaparinyo, wala sila ang ila rehistro kag ang prangkisa. Ti mabalaan diri sa palabuton nga Miyerkules, buwas may meeting kuno. Aber anong malabutan sini? Amo na nga aton tutukan buwas nga adlaw. Kag sa action hotline may mga advancer kita buwas nga ipabati sa inyo alas 8:43. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line! And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, malihoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini.
Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila sa Gas pila pa sila tanan. Sila tanan sa eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man kamo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigan gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot kay kamo pirme para nga kag ma-pray kamo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Gupangita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog, idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Kagindala ko di sila sa balay, kagin paliguan, kagi pang losyunan, kagi pang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Kaya mo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kung makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ilan lang gid buwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lin kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung Sabado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Ngod nga kung tudloan mo sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gid sir.
Nabatian ko kay Action Friends sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story. Amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga makaabil kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamaayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod? Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Office ana, ano nang nauya ako mangulang. Eh, yung pigado, tas kay ano ko sila. Manisurbo ko sila lang, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Way nagigita tiyempo, pero may gabidra kay Eva Gradas Baterna, no kay paring bro Ivan Huesna. Paring Ivan Huesna, aras la kuno sa may area sang Minuyan sa Morsia. Ba, kadlawig na ni kadugay na ni actually nga pang-imbitar ni paring Ivan Huesna sa lugar da. Galing doon, hindi gigita makatiempo pareha. Maabot kinang panahon. Action Firing Line. Si Torco Jungko may kabiman, ang mahilig sa ulo sang kanding ibutangan sambag. Paring Torco Jungko. Lister Ayan Disendario, Inday Blaza, Vergi Olpinda, monitorman sa Silin Homes. More power ko no. Salamat gid. Reynaldo Poderoso kag Ana Sinuro. Thank you man. Novi Magapan. Iban ko na basa ko na ni. Alex Montesa, may gabi man si mo may lang pag-monitor. Action Firing Line. Huwag nagigaling ko tiempo. Iban nga maminsay karon na lang sa Action Night Patrol Program with Action Eric Magbanwa. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, Action Marlon Hinovia. Kaboy lugta karon na gabi si Action Henry Spulgar sa technical side. Backup man, ang ato na IT expert si Action JM Baikin, kaupod si Action An, Defensor Lisay. Ako naman Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!